Apelasang Iloilo City LGU sa Interagency Task Force ng ibutang syudad sa Alert Level 1 ginaprobahan na. Pila ka restrictions dulaon sa tion nga ini ang ipatuma na. Ini gitutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Kate, ginahulat na lang sang Iloilo City LGU ang opisyal nga anunsyo sang Interagency Task Force nga ipaidalo mga syudad sa Alert Level 1. Subong ginahandaan na sang COVID team ang pagdula sang restrictions diri sa Iloilo City. Iga pa idalom na ang syudad sang Iloilo sa COVID-19 Alert Level 1. Ini ang ginpabutsyag ni Mayor Jared Trañas matapos ginkumpirmar sa iya ni Secretary Vince Dizon ang sabat sa apela nga iya una na nga ginpalabot sa IATF. Apang kung sano ipatuman ang bagong alert level, ina ang kinahanglan pahulaton. Sa iya request, ginpahayag sang alkalde nga kinahanglan nga magpadayon ng ekonomiya sang syudad kag hatagan sang trabaho ang mga nadulaan sang ubra sang pandemya. Ang mga kabataan ang kinahanglan nga magbalik na sa mga eskwelahan bangod apektado naman ang edukasyon. Gintumod sang LGU nga rason nga pag-downgrade sang quarantine classification ang case fatality rate kung sa diin nagapangaduha sa pinakamanubo sa rehiyon ang Iloilo City. Sunod among pagnubo sang healthcare utilization rate sa 45.56% halin sa 61% kag ang mataas nga vaccination rate sang syudad nga 122%. Kung hindi siya ang basihan, kaya mo man ang ginabasihan sa IATF naton, makasulod ni kita sa alert level 1 nga status sa aton syudad, no. So kag kung tanaw nimo ang aton nga business community nag-demand naman kag nagasuporta nga ibutang kita sa alert level 1 kag ang isa pagid nga tanaw ni Mayor Jared Trañas nga makabalik na ang aton kabataan sa face-to-face nga class. Madumduman nga ginpaidalom ang syudad sa Alert Level 2 humalin sang Marso 1 tubtob Marso 15. Kung maimplementar na ang Alert Level 1 nga status, ipatuma na ang 100% nga kapasidad sang public transport. Wala na sang work from home arrangement kag mas madamo nga establishmento ang makabalik sa operasyon. Yes, alert level 1 100% na kita basta ang isa establishment may arasang safety seal, fully vaccinated ang iyang mga empleyado. Amo na ang mga basihan ko para nga maka 100% ang establishment, no. So may mga pagsulundan na. So kung wala ikaw sang safety seal kag hindi ka fully vaccinated, so may certain percentage lang na, no, kung pila lang pwede ma-allow sa imong establishment. Kate, bisan pa nga mataas na ang porsyento sa mga nabakunahan, ginatutukan subong sang syudad ang pediatric vaccination sa edad 5 to 11 years old, agod handaan ang pagbalik sang face-to-face classes. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.